Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region, ang amo ni gadulong sa inyo kag yari ng atong mga top stories of the day. Today's July 29, 2025, Martes nga adlaw. Halit sang habagat ng mga bagyo sa agrikultura sa Negros Occidental, nagdangat sa masobra sa 97 milyones pesos. Comelec registration magasugod sa August 1. 86 anyos patay matapos mabuguan sang pandesal rolling store. Pagpanakop sa mga motor nga may open pipe katabutso, ginsuguran sa bago PNP. Kag sa good vibes, screening para sa Miss Bacolod Mascara 2025 sinina nga bulan sang Agosto. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, dalan pasulod sa Sipalay City, ginareklamo sa mga motorista. May malaba nga porsyon sang highway pasulod sa Sipalay City nga ginakaayo sa karon ng contractor sang DPWH. Pagod nga rikta-rikta ang malaba nga strip sang dalan nga ginakaayo kag may nagabuhos sang semento. May mga tion nga 30 to 45 minutes ang hultanay sa mga motorista para lang makalabay. Pero may mga motorista pagid nga nagpadala sang sininga mga litrato sa Digicast Negros. May mga oras pagid kuno nga wala sa may nagaguide sa mga motorista. Kag bangod tuman kalaba kag nagakurbada ang ginakaayo nga dalan, nagasugat anay ang mga salakyan sa one-way nga dalan nga nagatuga pagid sang delay sa biyahe. Ginsiling man sang tagreklamo nga kulang sa early warning device ang road repair gani delikado para sa mga motorista kung gabi. Pangabay nila nga kung tani, may lookout nga magaguide sa motorista kay kadako sang oras nga nagakausikan kung mas stranded sa sininga porsyon sa ginakaayong nga highway. Sa number 9, pagpanakop sa mga motorista nga nagagamit sang open pipe nga mga tambutso, ginsuguran sang bago PNP. Sa ilaga Facebook, ginpahiokon sa ilaga Facebook page, ginpahibalo sang bago PNP ang publiko nga nagapangdakop na sila sa mga motorcycle riders nga nagagamit sang open pipe nga mga tambutso. Ginatawag ini nga lihok nga pahamtang sa husto, ipaayo ang tambutso. Fix your mufflers, avoid penalties. Base sa ilaga page, ginasiling sang PNP nga ang ini nga klase nga tambutso ang nagatuga sang disturbo, hindi maayo sa ikayong lawas kag isa ka bayulasyon sang layi. Sa announcement, ginsiling man nga ang tunog nga disiplina, hindi bungol. Ang matuod-tuod ko ng mga riders, nagarespeto sa kalinong. Sa kahapon, ginpapundo ang mga motorista, kag nakita nga may nagagamit sa open pipe mufflers, kag ginwarningan nga dakpo na sila, nga madakpan, kung dakpo na sila sa masunod nga bakitan sa gihapon nga nagagamit sang open pipe. Sa number 8, suspect sa pagpangbuno natiruhan sang pulis. Daw kaangay sa action scene ay nagluntad nga pagdakop sa isa ka suspect nga nagapangbuno sa Dalan Rizal, Barangay 3 sa San Carlos City, Sabado sang hapon. Natiruhan sa nagrespondi nga pulis ang 36 anyos nga suspect matapos kay aligar nagbato. Nakaangkon siya sang tiro sa iya na wala nga tuhod ang suspect nga armado sa duha ka mga kutsilyo. Base sa investigasyon sa PNP, puwersa nga ginsulod sang suspect nga si alias Bulljack ang balay sa 21 anyos nga lalaki kag ginbuno ang biktima sa iyang likod. Ang iloy sang biktima ang nagtingwa kung tani nga magtambag ang nakaangkon man sa pila sa kamot. Gilayon nga nakapangayo sa bulig ang iloy kag nagresponde ang katapos sang SWAT. Apang ibis nga mag-surrender, ginsulong sang suspect ang isa ka pulis rason nga gintiro siya sa tuhod. Na-recover siya ang duha ka mga kutsilyo. Gidala ang biktima kag suspect sa San Carlos City Hospital. Kaso nga frustrated murder kag direct assault on person in authority ang atubangon nga mga kaso sang suspect. Sa number 7, isa ka lola ang nabungguan sang pandesal rolling store, patay. Patay ang 86 anyos nga lola matapos maipit sang isa ka rolling store sang pandesal sa banwa sang Zamboanguita sa Negros Oriental. Sa record sa Zamboanguita PNP, ginkilala ang biktima nga si Cristina Tusit, taga-poblasyon sa Zamboanguita.
Nabungbuan siya sa tricycle nga nagalibod sang pandesal. Ang driver sa tricycle gikilala kay alias Daniel, 23 anyos. Nagalakat sa dalanon ng biktima kaagahon Biyernes kag nagainulan. Sa hinali na lang nga nabungbuan sang rolling store. Wala makita sang driver ang senior citizen kay madulom ang dalan. Temporaryo nga gindetain ang driver sang kapulisan sa Zamboanguita, PNP. Sa number 6 naman, isa ka hubog nga nagpanggabot sa mga puno sang mais, ginlabo, patay. Kasong homicide na posible ay pasaka batok sa suspect nga naglabo sa 46 anyos nga lalaki sa Purok Buri, Barangay Kumaliskis, Banwa sang Don Salvador Benedicto, Lunes ang gabi. Gikan sa ilimnan ang 54 anyos nga suspect kag ang biktima. Sa investigasyon sa PNP, bastante sa inom ang duha. Nagdesisyon sila nga magpauli. Ginsiling ni Major Ryan Villasario, hepe sang DSB Police Station. Nagapanglakaton ang duha sang gingabot sa biktima ang tanom nga mais nga ila na labyan. Rason nga ginakigan siya sang suspect bangod abyan niya man ang tag-iya sang maisan nang kig ang biktima. Nagpagwa sang sundang kag hana kuntan nga buno ng suspect. Sa baylo, nagabot man sa binangon sa iyang hawak ang suspect kag ginlabo ang biktima sa iya sini nga liog kag sa ulo. Dead on arrival sa Don Salvador Benedicto Municipal Health Unit ang biktima samtang detained naman sa DSB Police Station ang suspect. Sa number 5, duha patay, isa pilason sa separado nga mga insidente sa pagbungbuanay sa La Carlota City kag Kabangkalan City. Patay ang isa ka maestro samtang pilason ang iyang angkas matapos makabunggo ang ilang motorsiklo sa nagaparking nga truck sa Hacienda Arriba, Barangay San Miguel, La Carlota City, kainasang kaagahon. Gidala sa rescue team ang duha ka mga biktima sa Don Salvador Benedicto Memorial Hospital apang gideklarar nga patay ang 29 anyos nga manunudlo. Base sa traffic investigation, padulong sa Barangay San Miguel ang mga biktima sakay sa motorsiklo sa sila ang nakabunggo sa truck. Rason nga natumba ang mga biktima sa sementadong kadalan kag nakaangkon sang mga samad sa lawas. Samtang ang isa naman ka senior citizen ang patay matapos mabungguan sa truck sa sitio Ulalod, Barangay Uringao sa Kabangkalan City, Domingo sang gabi. Sunod sa mga himata, gikan ang biktima sa isa ka birthday celebration. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Roberto Indiape Jr., hepe sang Kabangkalan Police, na naog sa isa ka pribado nga salakyan ang 75 anyos nga lola kag nagtabok sa dalan apang siya ang nabungguan sa truck. Naglikaw kag nagpreno ang driver sa truck apang nalabot ang tigulang. Sunod sa pulis, may porsyon nga nagakurbada, madulom kag may blind spot ang dalan sa nasabit nga sitio. Na-release na ang driver sa truck sa Lunes matapos nga may arigluhanay sa magtimbang nga bahin. Sa number 4, may 8 ka mga bag-o nga kaso sang HFMD o kon hand, foot, and mouth disease sa Bacolod City. Sa Morbidity Week 29 o kon July 13 to 19 sining nga tuig, may na-record nga 8 ka mga bag-o nga kaso sang hand, foot, and mouth disease o kon HFMD ang Bacolod City Health Office. Gani nagdangat sa 86 tanan ang total number of HFMD cases sa syudad humalin sang Enero. Nagapanguna ang Barangay Villamonte nga may pinakamadamo nga kaso nga naglabot sa 12. Nagasunod ang Estefania nga may 9 o kon siyam. Ginsundan ini sa Mansilingan nga may 8, kagang Singkang, Tangob kag Kabug may tig-anom ka mga kaso. Kalabanan sa mga kabataan nga nagaangkon sa masakit nagaedad sang isa katuig tubtub 10 anyos. Sang July 6 to 12 nga semana, may 8 man ka mga nadugang nga kaso sa Bacolod. Ang rashes, singaw, ubo, kag hilanat ang mga common nga mga simptomas ng HFMD. Madasig ini manglaton pinaagi sa pag-ubo kod pagpanghatsi, pag-share sang kubyertos kag pag-uyat sa mga bagay nga kontaminado sang virus. Ang pirmi nga pagpangugas sang kamot ang isa sa mga pinaka-epektibo nga pamaagi para makalikaw diri. Sa number 3, sa August 1, liwat na naman nga patigayonon ang voters registration sang COMELEC. Pahanumdum sa Commission on Election sa mga wala pa makarehistro nga kalitan ang iningation. August 1 to 10, Lunes tubtub Domingo, ang voters registration angot sa barangay kag SK elections. Suno kay COMELEC Regional Director Attorney Lionel Marco Castellano, plus 8 sang aga tubtub 5 sang hapon ang registration. Lakip na bisan pa holiday, patag niya.
Registration para sa first-time voter ang sarang mabaton sa COMELEC, kasubong man change of name and status, correction of entries, reactivation of registration records, inclusion of registration record, and reinstatement of name in the list of voters, updating of records of PWD, senior citizen, kasubong man members ng IP kag ICC. Pwede man mabato ng transfer gikan sa overseas padulong sa local voter. Ginaklaro ni Castellano, tungod sa kalipot sa panahon, hindi pwede mabato ng mga transfer sang voter gikan sa isa ka barangay padulong sa lain man nga barangay o kung gikan sa isa ka banwa padulong sa lain naman nga banwa. Sana they would take advantage about it. Monitor lang po yung mga FB pages ng COMELEC sa inyong lugar kasi halimbawa sa ibang mga city, nandun sila sa mga mall o kaya may mga off-site registration silang gagawin sa mga schools. Any government-issued ID. Hindi na po kami tumatanggap ng barangay certification o kaya company ID. So, pag wala kayo talagang Government. ID na government issued, pwede po kayong magdala ng certify sa inyo o AD registered voter na kasama nyo sa bahay o kaya close relative. Siya po ang mag-identify sa inyo na doon kayo nakatira sa lugar. Sa number 2, wala na sang internally displaced person na kung IDP nga nagapabilin sa classrooms sa La Castellana kag Canlaon City. Inisino sa kay Office of the Civil Defense Regional Director Donato Sermeno III nga nagklaro nga ang mga IDP nga wala nagbalik sa ilang mga puluyan sa barangay Kabagnaan ang yara sa mga school grounds. Amuman ang sitwasyon sa Canlaon City suno sa iya. Magluwas na lamang kung magtudo ang ulan sa gabi. Sila ang ginapahanugutan sa Department of Education na pwede magamit sa mga classroom. Sa State of the Nation address kahapon ni President Ferdinand Marcos Jr., iyagin pahayag ang gobyerno ang mag-construct sang modern evacuation centers nga sarang matiniran sa mga evacuees kung may kalamidad. Ang mga eskwelahan suno sa iya ang hindi napagamiton bilang evacuation centers. Suno kay Sermeno, kasunod sa pagpinauli sang 1,800 ka mga evacuees sa Kabagnaan. May duha ka mga evacuation center nga ginpahamtang sa covered court kag sa barangay hall mismo para sa katapos ang vulnerable sector. Ini ang sakop naman sang 6 km extended danger zone. Paray naman ang stricto nga monitoring sa mga entry points sa 6 km danger zone sang bulkan. Sa Subong, ang sa La Castellana, ara sa school grounds, pero sa classrooms wala na kita sa ano. Even sa Canlaon City, may 4 sila dito nga evacuation centers nga ara sa school grounds lang. Kung gaulan, sulod sila sa sa kung hindi na gid magwantahan. Kaag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Nagdangat sa masobra sa 97 million pesos ang balor sa kahalitan sa pananom sa Negros Occidental dala sang habagat kag sunod-sunod nga mga bagyo. Sa report sa Regional Disaster Risk Reduction Management Council, may 88.7 million pesos man nga kahalitan sa infrastructure sa Negros Oriental. Sa July 28 nga report sang RDRRMC nakasaad nga 3 ang report na patay dala sang malaing nga panahon. Suno kay Office of the Civil Defense Regional Director Donato Sermeno III, inya nagalakip sang 2 ka mga napatay sa Binalbagan kag sa Himamaylan. Taliwa sa report ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Council, wala nalakip sa report ng RDRRMC ang 2 ka mga napatay sa Hinubaan bangod sa pagkakuryente kag ang mangingisda sa sagay nga na missing matapos magpalawod kag nasapwa na lamang nga patay. Suno kay Sermeno, ang 3 ka mga kaso ang wala nila ginakabig nga related sa epekto sang natungdan nga weather disturbance. Samtang ang mga kahalitan sa infrastructure nga 88.7 million pesos, suno sa iya, nagatumod sa mga nagkalaguba nga mga classroom base sa report sa DepEd sa Negros Oriental. Wala sang reported naman sa bahin sa kahalitan sa infrastructure sa Negros Occidental nga gikan sa Department of Public Works and Highways. May 454 naman ka mga balay ang partially damaged kag 53 ang destroyed. Bahin sa kahalitan sa pananom, suno kay Sermeno,
97.2 million pesos ang losses nagatumod sa 3,586.3 ka hektarya kag 4,882 ka mga mangunguma nga apektado. 32.8 million pesos naman ang balor sang assistance nga na-release. 32.5 diri sa Negros Occidental kag 306,830 pesos sa Negros Oriental. So today, kung may ano pa, Sulod pagid. may sulod pa, sige pa man naman yan. Update. Pila tong sa infra, sir? Sa infra, 88,713,000. Kag sa Good Vibes, screening para sa masunod nga Miss Bacolod Mascara 2025 sinina nga Agosto pati gayunon. Isa sa mga ginabantayan kada Mascara Festival amo ang Miss Bacolod Mascara. Kag sini nga 2025, masako ng preparasyon ang Bacolod Gugma Foundation Incorporated, ang organizers ang annual pageant nga nagatuyo nga makoronahan ang Bacolenia nga magatiglawas sang Mascara Festival, malipayon, mapag-on kag magahatag sang dungog sa Bacolodnon heritage. Saman ang magatiglawas sa Bacolod sa National Pageant sunod sa kay Carlos Durana Jr., ang pageant chairperson. Bukas ini para sa mga kababayan na nagaedad 18 to 25 years old, at least 5'5" ang height, single, kag residente sa Bacolod City o kun may Bacolodnon nga roots up to the 3rd degree. Ang aplikante dapat high school graduate kag wala pa naka-intra sa mga major national o international beauty pageants. Ang Bacolod Gugma Foundation President kag Mascara Festival Director nga si Rodney Mitz Ascalon ang mga creative directors ng event. Ang screening patigayunon sa August 9 kag 10, 2025, 1 p.m. to 5 p.m. sa Northwest Inn sa Bacolod City. Ang applicants ang mahimo magpa-register pinagi sa mga forms nga makit-an sa Miss Bacolod Mascara na social media page. Shoutout anay sa aton nga mga live viewers subong hapon basi pwede din sila ka-intra Miss Bacolod Mascara ho. Si RF Diamond mayong hapon Digicast Negros. Salamat sa pagdulong sa mga balita. Maski malayo, ma-update kami more power Migo Ruming. Salamat sir. Si Rals Sembrano, Good PM Digicast Negros, shoutout lang kay Benson Kumalayan kag Ayan Jasper Patrona Natuel. Si Ma'am Jubea Yap Janala, malipayon nga hapon Digicast Negros. Mayong hapon si Ruming Subaldo watching from Baguio City. Si Jocelyn Luquero, mayong hapon Digicast Negros. Si Andre Tahunera, good afternoon Digicast Negros. Si Lindol Sunyo, mayong hapon Negros. Si John Randolph Rubin, good afternoon and thank you for the news Digicast Negros. Si Mamu Algara, good afternoon. Mirna Garrido Clavel, good PM watching from Payao. Si Chicha, shout out sa mga taga Barangay Takulig, mayong hapon. Kag mula na sila. Kag tong top 10 ng mga balita sa Negros Island Region, subong hapon tubtob sa buwas. Ako si Romeo Subaldo, mayong hapon.